Mga kapuso, 11 kabulan nga lapsag, isa sa 4 ka persona nga napatay bangon sa dengue sa Iloilo Province ang nakaligad nga bulan sang Enero. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Adlaw-adlaw nga nagapanglimpyo sang ilaugsaran pati na sa sulod sang balay si Manang Juvie sang Barangay Pakyad Oton. Tinutuyo sini nga makalikaw sa pamalatian ilabi na gid sa dengue. Sa panimalay namon tinlo man balan mo ang sa dinggin na ang dodasig malang nadakpon sa nga muna nga balatian ang imo panimalay damo ga kinabit-kabit. Humalin Enero 1 tubto Pebrero sini nga tuig nagtimbuok sa 385 sa una nga bulan sang tuig ang kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo sa diin may pagsaka sang 58% sang tinalkdan nga tuig nga yara lang sa 244 ang dengue cases. Naglabot sa 4 nang ginbawian sang kabuhi kag isa diri ang 11 ka bulan nga lapsag nagikan sa Oton. Duha diri ang halin sa Pototan kag isa pagid sa Carles. Suno sa Iloilo PHO kinahanglan nga ulaon ang mga suludlan nga ginapondohan sang tubig bangod ini ang rason nga nagadamo ang lamok. Bangod sini doble ang kampanya sang Iloilo PHO kontra dengue sa probinsya. Tungod sa makaalarma nga pagtaas ang dengue cases naton subong nga nagaumpisa pa lang ang tuig kaga sa 4 na kakaso sang napatay ang Iloilo Provincial Health Office pagbaskugon pagid ang aton kampanya kontra dengue. Padayon man nga ginakampanya sa otoridad ang pag-obserbar sa 5S ukon ang search and destroy sang ginaistaran kag ginapangitlugan sang lamok. Self-protection measures, seek early consultation, support fogging sa hotspot areas kag sustain adequate hydration ukon pag-inom sang bastante nga kadamon sang tubig. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.